Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Libre sa kay program liwat nga igatanyag sang lokal nga panguluhan para sa duwa ka adlaw nga walk-in vaccination sa siyudad sang Iloilo halin Oktubre 28 tugto 29. Kag Senro padayon ang kampanya para sa matilo nga Iloilo River. Liwat nga magatanyag sang libre sa kayang lokal nga panguluhan, kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kag Valley Car Transit para sa mga pumuluyo sa Isla Sampanay, nga luyag magpadulong sa Iloilo City para sa walk-in vaccination nga igapatigayon sa Oktubre 28 tugtog Oktubre 29. Suno kay Mayor Jerry Trañas, kung basehan ng datos ng Department of Health, ang regional average rate sa mga fully vaccinated sa rayon size ang yara pa lang sa 19%. Gani luyag sang lokal nga panguluhan nga mabuligan ang mga pumuluyo hindi lamang sa syudad, kundi sa Bugos nga Panay ug mahatagan proteksyon batok COVID-19. Nagapangabay man ang alkalde sang kooperasyon sang tanan ug madasig nga malabot ang herd immunity. Kahapon, Oktubre 26, nakarecord ang Iloilo City Government sang 4,916 ka mga Ilonggo nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine, 3,664 gikan sa mga mega site, kag 1,252 gikan sa community-based vaccine. Subong adlaw Oktubre 27, nagapadayon ang vaccination rollout sa mga mega vaccine sa syudad. Para sa mga residente kag nagatrabaho sa syudad sang Iloilo nga luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine, sarang mapadulungan ang Mega World Festive Mall kag para sa mga magabaton sang second dose sang Pfizer vaccine, magkadto lang sa SM City Iloilo. Para naman sa mga residente kag hindi residente sang syudad nga luyag mag-walk-in, magpadulong lang sa Robinson's Place Haro. Samtang, sa pinakauling report sang Iloilo Vax Team sa Oktubre 23, may 57.39% o kung 301,322 na ang fully vaccinated ng mga Ilonggo, kag may 65.67% o kung 344,786 na ka mga individual ang nakabaton sa first dose. Ginpakigbay ni Engineer Noel Hetsanova, head sang Iloilo Senro, ang nagapadayon nga pagpanilo sa mga suba kag pagtanom sa mga puno sang bakhaw nga nagaresulta sa bastante nga supply sa mga hulik nga isda para sa mga nagapamunit sa Iloilo River. Kabayan sa programa sang Senro, base sa Iloilo River Master Plan Regulated Fisheries, amang wastewater treatment. Isa ka pamaagi sa liwat nga pagbuhi sang Iloilo River. Gani panugyan sang lokal nga panguluhan sa publiko nga protehera ng palibot sang syudad ilabi na ang mga suba. Para sa mga manugpang isda, likawan ang paggamit sang gamay nga mga pukot o kon non-compliance fishing nets kag delikado nga mga kemikal sa pagpamunit. Magluwas dire, isa man sa mga ginaduso sang lokal nga panguluhan para sa mga hotel sa syudad ang pagtinlo sa mga septic tank nga mahimo tunaan sang polusyon sa tubig. Naibaluan niya sang tuig 2020 nakuha sang syudad sang Iloilo ang ASEAN Clean City Tourist Award kag tubtob subong nagapadayon ang kampanya sang lokal nga panguluhan para sa matinlo nga City of Love. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.